Siyam sa 42 ka-close contacts ang nagpositibo sa COVID-19 sa Estancia National High School. Nagpositibo sa rapid antigen test. Ini ang gitutukan ni Zen Kilantang. Napaidalom na sa rapid antigen testing ang 42 tanan ka mga close contacts ng grade 8 student nga nagpositibo sa COVID-19 sa Banwasang Estancia. Nagwa sa resulta nga siyam ka mga estudyante ang nagpositive sa rapid antigen test. 8 ang fully vaccinated sa COVID-19, samtang ang isa ang hindi bakunado. The 9 were isolated and were placed in the quarantine facility of the LGU. All the others were brought home and monitored for onset of any signs and symptoms of COVID. Ginpahanumdum naman sang Iloilo Provincial Health Office ang quarantine procedures nga ang asymptomatic close contact nga fully vaccinated hindi na kinahanglan mag-quarantine. Kung partially vaccinated, magalawig sa 2 ka semana ang quarantine umpisa sang exposure. Kung asymptomatic confirmed case naman o kung positibo sa COVID-19 apang wala sang simptomas, kinahanglan nga may 7 ka adlaw nga isolation bisan pa nga bakunado. Kinahanglan may 7 days ka nga isolation, no? Even though you are found to be fully vaccinated. Pero kung partially vaccinated ka or unvaccinated, ma-isolate ka gid for 10 days. Now, what happens kung ang case is symptomatic, suspect, probable, or mild, or with symptoms na confirmed? Tidira, maka 7 days ka gid, bisa nga isolation. Dugang pa sang Iloilo PHO kutob sa mga wala malakip sa high risk pareho sa mga medical personnel, persons with comorbidities kag senior citizens, hindi na kinahanglan sang confirmatory test. Sa baylo i-isolate lang gilayon tubtob mag-ayo agud hindi na makalaton sa iban nga tawo. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.